Hello, good morning mga friends. Sa mga ka-works ko dira, nga may mga kabataan. Kung ginaubo ba lang inyo bata, tagay lang sang tatlo ka solusyon. Una, paubuha nga paubuha. Ikaduha, dugoa. Kagang ikatatlo, paimnasang mainit nga mantika, sigurado nga kakas ginaya ang ubo. Kag may aram ako dira nga mga friends nga may problema sa kalimutan, da hindi kita. Simple lang ina nga problema. Magkadta lang kamo kay Doktora Ana Pinida. Ang klinika ni Doktora Ana Pinida makita ina sa liko sa katubuhan, diretso sa kakugnan, kagra mo makita ang lamawan. Simple lang, itusmaw mo lang imong mata, sigurado kakas ginaya ang katarata. So, goodbye guys!